human katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Suno sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang Bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang
Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan nga gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida ang matahom na nga kumbento. Balik na mga kabanan sa atong saring nga pagpalagad. Oras sa Bomba Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 35 minutos na ang nakaligad sa takna alas 7 sa gabi. Parang kaparaga pamati diri sa atong saring nga palatuntunan sa Zona Libre o sa ilagad si Bombo Ponce Espino. Okay na ta bumbalit, nakabalik na ta, way pa. O sige, no? So unahan tanay guro, no? Si Bomboan. Sa doon sila, liog lang ko check na bumbalit, no? Sa iya, kay para nga makuha taon ng report, no? Standby, kay ma-interview mo kita sa kay Kwana, sa kay Councilor Iniseto Novero. Pilala ini sa mga konsihal sa bahin sang members ng City Council sa 2022-2025 balang nga Kwana, nga term, no? Pilala ni sila, nga daw may hangpon ka kung interviewon mo. O, the rest, daw wala nagitahang pon, no? Kay ambot, no? Anon mo kay amo na ang resulta. Wala dami mo. O, sige, no? So kay naisurihan taman to ina sa headlines naton ang ining kuan bala, no? Ang sabahin sang aton iya makabanan nga kuan no? Nga consultancy. Ginayo gini mismo personal gali ni Mayor Alfredo Benitez, no? Sa bahin sang member sang City Council. O, sige, no? So, pero bas unahon tagiguranay, no? Si Bomboan Bombolit. Siguro sa Bomba Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 36 minutos sa kaligid sa tak ng alas 7 sa gabi, ining pinakaligtas nga update naton sa bahin niya sang Manukan Country. No, kay buwas na kuno ining deadline, no, sa pagbayad, no, sa didimakabanan sang mga stall owners sa Manukan Country. Ti daway naman to na materialize nga kuno ma-meeting to liwat, no? Si kuana, no, ma-meeting liwat iya makabanan si Councilor Celia Flor. Upo diri sa bahin sang mga kuana, no, mga stall owners dira sa Manukan Country. Kay gusto pag ito nila nga ayon, no, nga hasta pagi kuno sa Disyembre, maayo pagid sila kuno. Pero galing kay ti ano nyo na kay may mando na sa mayor. Kung ano kalawig kamo nga nag-enjoy dira, no? So ti amo mo ni subong ang lokdohon nila, no? Ti ano mo na hindi na si Mayor Bing. Kay ko si Mayor Bing na guro na siguro si Mayor Bing man siguro Japon ng mayor, ti enjoy mi sila Japon mga kuan ni bala, mga kusagi na way taman ang mga sitwasyon. Sa kadagayon, no, nga pag-enjoy niyo dira, ti siguro bawi nyo naman, kag sobra-sobra naman grong ginansya nyo, And then, kung sa siring tawag humanitarian consideration, ti pwede gid na. No, pero galing kay ti ano nyo, si Mayor Benitez, ti hindi na siya muna. Hindi na sa pareho kay Mayor Bing ka Alwan, no? Nga ti pabayaan makabudar sa gihapon. Basta ang iya pag set niya sa deadline is deadline para sa iya. Kanami man tani da, no? Ti pila sa 22 na 5 lang ang updated. Ka mga stall owners, dira sa bahin niya sang sa bahin sang Manukan Country. No, ti 5 lang updated. Ang iba niya tinano na, why gid yan nagabalayad. Sundan nyo bla si Bossing Aldrin Limakobla. No, kaya i-updated ang bayad niya sa naiya. No, dira ti mahuya man ta. No, bisan sa inyo na lang na. Kay hindi man niya pwedeng libre lang kamutanan, di ba? No, so tsimpo na subong sa dili makabag kay ti ila man ay desisyon da, no, sa administrasyon ni Mayor Benitez, so wait sa may memos na, kundi nga pangitaan nyo gito, gusto nyo pa magtira na pangutangin nyo kung gustohon nyo gito. Sa punto nga sila ito daw ay gikaluoyan, di no? Ako ya personally, why man sila nga dampig na kung ano da sa kay Mayor Benitez, pero ang akon iya, no, sa dito makabanan, nga sa kadugay-dugay man nga pag-enjoy nila dira.
Sa bagay, tikon wala ang Manukan country, damo man mga pwesto na subong ka-extend na gani sa gwa, hindi lang dira. Nga nag-pwesto damo na mga extension sa gwa. No? Nga ti pwede ka man Japon makakaon sa gwa ya basta may inasal nga manok, hindi lang sa Manukan country. Sekta, this time si Bomboan Sindol Sorilla sa Piyakalinya. Bomboan, may gabi please kamin. Bomboan. Pamangkot. Oo, Bombobon. Yes, go ahead. Sulod. Ang pamangkot, may mang-imos, ayan, buwas nga adlaw sa Manukan country, no? Kay deadline na buwas sa mga stall owners nga amo inadira ang nag-aarkila sa syudad sa Bacolod, agod nga makabligya sila dira sa Manukan country, no? Ang pagpahayag gani ni Councilor Celia Flor, ginaanon sa Bombopons. Again, ipila naman sila mag-meeting, kaya di ba, ayuay, kaya siyempre, kapampo ang mga stall owners, kaya ginapukot ng 8.5 million pesos nga arrears. So, mayroong mga 1.3 million nakabayad na. May nakabayad Bombopons, ha? So, bumakinuhaan man nila. Siguro ang balik Councilor Celia Flor, may 3 nga duwagid na kabayan. Pero the rest, pinatinguhaan nila. Kaya promisa sila nga sa end of the month, Bombopons, may mga aragid nga maka-fully pay, no? Sa ila nga mga rentals dira. In short, nagtinguha man sila nga mga stall owners kay seryoso. Dinambalan sila nga September 30, manghimos mo kung kuwan mahalin ka mo masaamat kung hindi ka mo makabayad. So, man lang, nag-comply man sila bumupon sa City Treasurer. Kaya hambag ni Councilor Celia Flor, gusto lang man nila ipabatsyag na seryoso ang siyad sa Bacolod. Kaya inaabang punto nga sa siya, hindi man niya pwede nga sa sano nga tulrahon. Kaya siyempre, bumupon na mo ang nagayapayap para iba na gusto mag-ekot. Hindi na sila. Yes. Kindly, Kwan Abi, sa location mo da? Para ma-improve ang signal ta? Oo. Right, good. Bumupon, kamusta? Sige lang, i-maintain na ni. Kamatian na ibubupon si Councilor Celia Flor ang chair sa Committee on Market and Slaughterhouse. Meeting ko kay ina sa ila, kay gin-check ko man ang kwan, gin-check ko ang ilang mga ang collection natin sa bukan. Ti daw gagihugid, no? Kagina pag-check ko mga 1.3, almost 1.3 na ang nabayad. No, sa kabilugan, no? So daw 3 na naka-fully pay. Tapos daw basta ti ang ambal ko kay ina gani sa ila. Kaya nakamiting kami sa local market committee, no? Kunadang city legal. Ti ang amon nga kwan sa to is basta ti amo to nga kung maghiho pagid sila until September 30 ang aton elections, dako gid ang posibilidad nga makwan sila, ma-extend, no? Pero by September 30, i-check kung sino tong nakakwan gid, no? Ang dako balay nga naka-collection na bayad kag amo na yang daw safe abi masiling hindi pagsarahan, no? So ang city legal na naiya ang ma-assess by September 30. Kag meeting ko sila kina siling koti by September 30. Kadto na sila dapat sa city treasurer sa isa. Kag parang makakuan sila sa compromise agreement, sila compromise agreement until December. Amo na siya abi, no? Pero by September 30 manaog gid ang city legal sa Manukan kag sa ila assessment yang daw hindi gid manami ang daw ay gid bala ang sinseridad kag ang effort para sa pagbayad do hindi gid bala siling klaro ti amo na daw may posibilidad nga masiragit, no? So ti intindi naman yes, so kung compromise agreement na ti amo na mga until December amo nang ayo nila nga by December, no? So ang kwan ko is kinahanglan makadto gid sila sa city treasury by September 30, no? By September 30 para nga makuan sila sa compromise agreement with the treasurer. Dapat may gihugit para makita ta nga sincero man sila nga may effort sila kay base karon ko ma-agreement kita man nagyapon like sang 2012
may ara sila nga supposedly condonation of penalty and interest. May compromise agreement man nga ginhimo. Di why man nila gintuman. That was 10 years ago. So, magyapon. So, amo na bala. So, siling namon, seryoso kita sa pagpakaayos ang aton nga manukan country. No? Kasi siling ko, actually, nag-ayo na ko sa city engineer nga obrahan na sang plano ang pag-repair sang ilang mga kitchen. Siling ko kabudlay kung wala kwarta ang anukan kay abala ang mga repairs na halin na sa trust fund mo. Inamahalin ang trust fund sa collection. Pero hindi nila nga makuan sila kay by 30 makuan gid, manaog gid ang city legal. Paglantaw ko gamay lang guro, dako kadamo ang kadam-an halos tantang kadam-an sa to maayo ang pagbayad. Do tatlo na ang naka-fully paid. Tag 500,000 yung bayaran na nila. So ang iban gamay-gamay na lang ba ang utang dumias sa dito nga primero dako nagbayad siya mga 50 plus daw 65,000 na lang ang kulang niya. By siling niya man by 30 basi pwede niya to makuha na naman mamatamatan. So it's a matter of negotiations kag ipakita taman sa ilang seryoso kita kag siling ko ganit sa ila sa kaina sa mga tenants. Siling ko after sini, kung may compromise agreement na kamo, makasugod na kamo sang contract of lease, kag ang ginaayo ginila ang maka-business permit sila. Kasi kung mag-amo na nga may compromise agreement na kamo, maka-apply na kamo sang business permit. Bumbuan? Oy, nautod siya, bubulit. Sa biyak sa kuno nga komunikasyon na ipaagi kay daw ka hinagid. Di sige, no? So 45 minutos na nakaligad sa taknang alas 7 sa gabi. Inabatihan to pa ikaw sa Rosia Floor, no? So balota na bibuas, ha? So arap man ang gali, no? Kung gusto niyo pa nga magtinerdira, no? Ano niyo yun, ang obligahon niyo na ang inyong kulingon nga masettle ang inyong mabalayran. No? O kung arrears, ha? Sabay niya sa syudad sa Bacolod, hindi man naguro anti-poor, no? Kay kung sa bagay ti ining administrasyon kung sala ti ginakomentaryuhan ta kung sakto ti ginopdan ta. Ako yati para sa akong personal conforme ko, no, nga ti dapat may disiplina man kita, no, sa isa kay ang sa termino bala nga ti nangin pulos na kamo dira, no, kamo dira yang kwan ang naka-enjoy na dugay-dugay na, no? So ti kun ginabayran ta na way na iya nagasampaw. Tini taman to yung marason ang pandemic, di ba? Sa kadugay-dugay naman na. Ang pandemic wala na katuig tining utang niya since 2007 pa ni. Ang mga utang niyo na or gapaw pa gani or taas-taas pa. No? So ti mo na bla ang revenue sang syudad kun ang income sang syudad ti dira tam lang na ginakwa, no, sa mga ginabayad sang maarkila, no, sa mga kautunan naton like sa tatlo mga lagkuan merkado publiko sang syudad, no, kada sa Manukan country. O speaking sang tatlo ka markets naton, ti ano naman ang status ni, no, kada dungan gini sila bumbuan this September 30. Isa dira ang Manukan country kag sa 3 major markets naton bumbuan daw buwas maning deadline nila. Yes, insakto na Bombo Pons, no? Siyempre, inibaluan ta nga, masakit man di on their part. Galing kayo nagsalampaw, wala Bombo Pons. Pila na katuig-tuig, no? Dumduman mo sang una, permita man ni ginahambal. Dumduman mo nga gapulo pa ning hawak pa na sa Attorney John Orola time nga siyang city administrator, nga si Mayor Bing ang alkalde. Tapos dumduman mo man to during that time sang si Mayor Monico, ang mayor nga si Attorney Rolando Villamor ang city administrator. Yung tot na ng panukot dira. Tapos subong kay di ba ginatagaan hatagan man to sila sang plaso. Subong ya Bombo Pons o galing na tabo as in gid nga September 30. Kung hindi kamote goodbye no do amo na ti nakita mo man na nagpaladulong na sila sa city treasurer's office. Dito na wanta naman ni Buas kung paano pila sa ila ang maka-fully pay, sinong magkala-retain after September 30 Bombo Pons, no? Kaya hindi man na maripod manigar. Ang Manukan country, Bombo Pons, isa na sa mga tourist spot, kumbaga bala, destinasyon na
hindi lang sa mga local, pero mga nagkakadto diri sa aton sa Bacolod. Pag-abot mo sa pier, magsampot ka, pangitawon mong manukan country. No? Amo gid na iya. So that is why nga, since nga iya na sang syudad, ginatipigan naman na siya in fairness. So, tapos ang ang cleanliness, no, nga para nga ma-maintain ta na, no, especially sa magkakadto man sa aton nga mga turista. Kaya mo nang gina-look forward nga kaon ka sang inasal nga manok. Plus, may talaba kung gusto mo pa. No? So amo na dira, Bombo Pons. No? Anyway, how's that, Bombo Pons? Te ang mga 3 major markets taya, buwas man? Ang so far, Bombo Pons, sa nahambal, amo ning 3 ka mga dragko, nga mga merkado. Buwas According naman, sa kay Councilor. Sa Ambali Councilor Celia Flor Bombo Pons, 3 ka mga ang Manukan Country, ang nahatagan sang plaso. Although gininambit man na iya ang 3 ang mga merkado, pero ang pinaka-focus si subong Bombo Pons ang Manukan Country. Nan. Amo na siya subong ang pinaka-focus. Although nga syempre, sa mga dragko nga mga merkado, hindi naman na maghulat Bombo Pons ang bagting kay dugay-dugay sila naman na. Pero ang pinaka-focus gid subong yang Manukan Country nga dapat by September 30, dapat Bombo Pons by September 30 ma-comply gid sila sa ilang payment. 8.5 million na ang arrears sa Manukan Country, no? So, Bombo Pons, amo ni so far ang update report nato ni Madulong para sa pagpangalagad sang zona libre ini si Bombo Ansindol Sorilla para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Ansidor Sorilla. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time. 50 minutos na ang nakaligal sa taknang alas 7 sa gabi. Pero ka maragapamati diri sa aton sa nga palatuntunan sa Zona Libre. Di bantayan ta na, no? Buwas siguro ipa-check naton to Bomboan ang City Treasurer's Office para nga may record gikitabla, no? Halin sa City Treasurer, no? Kung sa daysin o kag pila na ang mga nagbalayad so far. Di ko mawalaan na nga nagabayad lang kamo kag sincero kamo, ti may tsansa paguro nga ipabilin kamo da. No? Pero ti kung why nagidya nagapakita sa mga senyalis da nga mabayad, ti basi kung laban-laban cross out ng mga ngalan nyo da no? Sa bahin sa Manukan Country. Ti sige, balaon nato na karon sa buwas makabanan, no? Diriman sa ato sa nga pagparagad kung ano ang mga marangatan siniduay na gid, no? According sa kay Councilor Celia Flor, ti ligar adlaw to ginbalikan taman to si Mr. saan din lipat ko sa President Montoya, no? David Montoya, balikan taman to ti siling na ma-meeting with Councilor Celia Flor nga kung pwede ma-extend until sa December. Pero daw kita kabati kay Councilor Flor, no? Daw hasta nagid September 30, no? Pero hibalaon ta niya kaysa ning pag-ipit sa mga vendors nga bayran nilang ila sa ning arrears o kung utang sa bahin sang kuana, no? Sa bahin sang syudad, no? So lantawon tay kung may kasiguruhan nga mapabilin sila da. Daw human naman ng istorya nga ti mapaidalom sa public-private partnership. Kapenalom na sa PPP program dira, no? So hindi na pagkabalon nga privatize kay ti kalaway isang dating niya. Kundi PPP, pero ti wa isa na semi-private na. Kaya isa kuno nga maga-develop sa dira ang dako mga mall sa reclamation area, no? Ang mall ni nga permi ginalumpatan sa mga turista. No, maghikog sa hikog sa mall nga na. No, so amo kuno ni ang makuan, amo kuno ni ang develop. Subot sino ti privatize kag ano ang kasiguruhan nga kung makakabayad ka mo, ako i-privatize na, no? Magapabilin ka mo da. So mo naman ipamangkot ta sa Benitez administration, no? At the same time, no, sa dito makabansa to sa ring nga makabombo ti ari pagido, no? Tiguti may mga baligyaan masang manok na to sa sulod sang mall, no? So hindi ayhan nga kung mahuman na da may interest sila ka masaylo sa sgwa. Mayo na diya kay mas bulobratong arkila, no? I-compare dito sa bahin sa sulod, no? Kay sa sulod to yang ginabayran to yang lugar na mo. Hindi niya pagkaon na. Muna gani, no? Hindi ko mo tingala subong kun tanan mahal na.
especially kung mga big time kag sikat nga mga restaurants nga makalan-an, no? Hindi ka niya kasiling ay sinit nang bahal man subong, no? Hindi, no? Ang ginabayran tiya subong lugar, hindi pagkaon. Kaya kung bakal ka na lang manok, ikaw na lang marinate, ikaw na lang asal, no? Enjoy ka pa sa pagkaon, pating mga tudlo mo, dilapan mo pa, no? Makasave ka pa sang sangati makaong-kaong kagaling kay tila ingid ko magkaong ka mo sa gwa yan, no? Especially kung upod ka mo sa mga miyembro sa pamilya mo, naga-enjoy ka mo. Di ba? No? So, tiyan mo ng panilagan ta naman, no? Kay daw ara na ko na negosasyon da with the SM City nga sila kuno da develop, no? Kag mangin semi-private na ang ini nga Manukan country. Although mayo na ang preservation ta, no? Kung sa bagay, ti kon madula man ang maintenance ang hindi iya magbalayad, ang Manukan country still ara man na Japon. Why man na isang kasurguhan nga madula na daa, no? Kaya amo nang aton nga ginakapitalize kaysa sa mga tourist spot naton, especially kung Mascara Festival, no? Malapit sa bulan nga selebrasyon naton, ti makaganad-ganar man dako maka-income man sang dako, no? Ang aton nga mga tag-iya sa Manukan country. O kung mga sole owners dira sa bahin sa Manukan country. Sige. Sagwa tayo 5 minutos sa kaligan sa taknang alas 7 sa gabi. Sagtabi bumbulit, no? Si Congressman Dino Yulo. Diri sa ato sa pagparagad dason next na si Councilor Reniceto Novero, no? So diri kita anay, no? Kay ti madumduman sang ato sa matag parabati sang kagabi ti amo man to ang report, no? Nga nabato naton nga gin pagwa na, no? Ang warrant of arrest, no? Ni anay SRA Administrator Hermenegildo Serafica. Kagabi, no? Ini ko basihan aton ang report sa ni Makabanan, no? Ni Bombo Dennis Rubica, no? So sa warrant of arrest, no? With regards sa Makabanan sa bahin sang sining nasambit iyang kaso, no? Ni anay SRA Administrator Hermenegildo Serafica. So gipagwa ni sa pagwaan sa sang desisyon pamatbatan guilty sa indirect contempt ni Judge Walter Surilla sa Mamalan Regional Trial Court, no? Branch 55, no? Sa ngote sa pag-issue sinisang SRA Memorandum Circular number 11 series of 2021-2022, no? Kung sa din tinaglapas sa writ of preliminary injunction nga una nga gin-issue sang korte, no? So ang warrant of arrest ara na, no? So kagini mapreso sa within 15 days, no? Matiner sa sulod sa prosehan sa sulod sa 15 dias kag may multa pa siya nga 30,000 pesos, no? Kung sa bagay bagani ni Mr. Lamata kagabi, yati ano malan ang 30,000 sa iya, no? Diya damo na sa kwarta. Pero ang ginabantayan nila kay ang excitement sang tanan ang ining party ay makabanan sa bahin sa iya nga pagkapreso, no? Nga makasulod gisa kuno sa presohan. Si Congressman Dino Yulo, no? Sa 5th District sa probinsya sa Negros Occidental kay sa minisa sa kabahin sa small planters, no? Diri organization nga naga-engage man sa production sang sugarcane o kon sang tubo. So isama ini sila sa mga petitioners, no? Against sa kay Serafica. Si Serafica na football na to, no? Pero tinibot sa lingon, kung na football siya, no? Nang maluwas na sa iya sa mga kasalanan niya, no? So hindi na sa iya pwede ka exempted na sa iya bisa iyang balik doon nga responsibilidad, no? So hindi pwede, no? Nga talikuran na niya dapat ato bangon niya ina. Tiari, no? Nangin dagok sa iyang kabuhi, no? Ang pagpagwa sang warrant of arrest against sa iya. No, kay sa pag-file pa man lang sang kaso ni against sa iya sa Mamalan trial court, no? Pila man ka interviews nga ginakandak nato ni sa mga petitioners nga nagasiling nga ti kampante gid sila kag positibo gid sila no? Nga mapamatbatan ini si Serafica, no? Kag mapriso gid, no? Kamo nang ginahulat-ulat sang tanan
Tiyambal nila mata niya kung ari na sa prisuhan. Ako ginuuna nga madala sang kwan, no? Madala iya sang kalamay sa iya. No, kay ti amo gidi ang issue sang una nga ti do hindi makwan, no? Ado hindi iya ano kuno, no? Masapar-sapar kati arap sa pwesto. Do hindi kuno sila masagang mo. Sa Sugar Regulatory Administration o kung sabahin sang SRA. At the same time, ang sesyon, ti nag-adjourn na, no? Ang sesyon iya makabanan sang House of Representatives kag sang Senado, ti botsilingon ti recess sila subong, no? Ari subong sa recess, no? Makatapos sa lawmakers naton. So balik sila sa probinsya nila, no? Balik sila sa tagsa ka distrito nila, no? Kapag tudo-tudo trabaho. Lang sa Zoom, tawagin na lang. Kay kung hindi sa kakuan no? Why man sang kay basina ang signal ya to. I think dito sa subong ibumulit sa kwan sa 50 stick, no? Sa ato sa probinsya. No, so ulig lang ko na. Tawagin na lang sa rekta. Hindi kita ka-connect sa iya, no? Sige. Impunto alas 8 ng takda sa gabi dire sa atong sari nga pagpalagad sa palatuntunan zona libre, no? So pasensya gid sa mga nagareklamo subong sang aton nga connection sa internet, no? Ang aton nga Facebook Live. Do nagakuha kita subong, no? So naga-interrupted ang aton nga signal. I don't know kung amoy ning epekto sang kuan sang pagpangkakas ang kable naman dio, di ba? No ba yara sang task force pagiti wire ni? No, nga sang ligad nga Martes I think, no? Daw sugod Martes Miyerkules daw diring away sa Mandalagan sila pangkakas. Di amo maning natabo to nagligad sa may una-una gitublan nila nga gin pangkakasan sa mga spaghetti wire sa may area sang San Juan, no? Damo matog reklamo nga ang ilang internet connection nagbilisyo. Di ba si amo man ni subungo, no? So i-check ta nibla. O tapos ang mga naga pangkakasang mga unfunctional na nga mga linya ni sang kwan, sang telepono. No, ginabidin ni nas kalsada, bisundan nyo man na, pang sundan nyo tipo na kayo, ang tawo kuno sa sidewalk kay nalagyan. Daw puro na lang kurente nyo yang gin pamutang nyo da, no? So basi bila may maglain ulo da bla ka maglabay da nga kita kamo ara kamo da kag ibalighot blas liog nyo na blaw. Amo nang halungan nyo. No? So, why kaya sang team nga nagahimos? Ano pagkatapos? No? Iladlad dada, no? Sa una des ligad adlaw tubang sa radyo no, ya man sila magbilin di. No, nga pa overnight pa ang kwan. Ma-overnight pa ang kurente sa sidewalk o kasi gadalan. Di nga bingaway na ginahimos rikta kay kung kaisa way tamay ng pangayo basi magkalasandad dada bla kag kalasungi tas ang obranyos na, no? Ano itong kumpleto pang parte sang lawas ta. Bisan pango na ling ilong ta, no? Bisan laway lang ta. Pero at least bla kumpleto man blaw, hindi nga ti kumasungi na duga nga naglain ka pagid. Nga makasandad ka kay magmukmo ang guya mo sa semento. Ayo lang ko ka-preparar ka. Sige, 2 minutos na nakaligad sa takdang alas 8 sa gabi. Naman sa ato sa ring pangalaga, no? So ari sa pikalinya si Congressman Dino Yulo, no? Makapakiginon anon kita sa iya with regards sa sining mga issues nga ginatubang manaton sa matag adlaw sa ning tanan, no? 5th District Representative Congressman Attorney Dino Yulo. Kong, good evening, live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. Maayong gabi si mo, Bombo Ponce, no, kag sa mga tagpalamapit sa imong programa, maayong gabi. Yes, Kong, thank you again, no, sa sining time. Ikaw isa man sa mga petitioners that time or member sang lawyer sang against sa kay SRA Administrator Hermenegildo Serapika, no? Lately lang naginuwa ining verdict sa iyong sentensya pawat-bat, no? Kag ang warrant of arrest na gid gani Kong, no? Nagwa ra gid. So anong inyong reaksyon sa part man niyabi sang sa mga petitioners? Ginakalipay nila mo, no? Hindi para sa amon personal, kundi para sa mga ginatos nato, no, ng mga sugar producers nga yadto na igo, no, kag nagsakripisyo mo sa sugar order nga ginbaliwala, no, ni administrator si Rafi Cayanto. So dako ini nga bagay, no, dako ini nga pagdaog, no, sa aton nga mga sugar producers nga sa subong, no, may hustisya na sila. Mm-hmm.
Amo gani, no? So, ti daw excited gid ang tanan kay gusto gid nila kuno makita sa prisuhan si Serapika. Of course, no, that is already, ay half-won battle, no? But of course, may legal remedies available pa sa iya Oo. kung i-opts, no, to exercise it. So, ikaw as a lawyer, ti pagwa sang warrant, automatic pwede na gid siya madakop kong, no? Pati yes, the option, no, na number one, no, posting bail, no, or piyansa man. Walo ka bombopons ini ang indirect contempt, no, isa in the nature of a criminal charge, no. So pwede sa magpiyansa, or number two, he may opt, no, to file the motion for reconsideration, and thereafter, no, file an appeal before the next higher hierarchical jurisdiction. Amo na siya gali, no? So, di ko makapiyansa sa, so maka-skip siya sa pagkapreso. That is correct, no? Ha, Kong? That is correct, no? Pwede sa magpiyansa. Okay. Anong piyansa niya nga 30,000 pesos? Fine na yan. Fine. No? The bail, no, shall be determined by the court, no? In the absence of, balo ka tumalagtahon na nino nga matabo, ini nga bagay, no? Ni ginatawag naton nga indirect contempt, no? Tumalagsaon na ni sa maragtas sang sang aton nga legal history. Ati okay, no? So, anyway, dapat hingagawon niya gini, no? Kay para nga hindi man sa kay kung ano may paglaps abi na nga kung maglaps ng kapiyansa sa pwede gid sa mapreso. Sa amon informasyon na nabato naton sa bungad daw no nag-file na sila sa motion for reconsideration. Ba, hindi galito madayon tong hambal ni Sir Lamata nga madulungan niya kuno kalamay sa prisuhan. Mas maayo guro i-interviewon mo si si Mr. Lamata, no, kay ti ara na subong ang warrant, no, nga dapat kung ga-volunteer siya ti palakto nato ng sheriff para maglakat dito sa Ormoc. Mo gani, no, sa iya nga ginaistaran, no, sa Leyte. Anyway, kung sang from the very first, no, nakahambal ka ng ginman ka mo diri nga ti makuan gid siya, no, mapapanaugan gid siya sang pamatbat kag mangin guilty gid siya, no, di ba? Daw mo ni sa unang ginaano ninyo. Bilang isa ka abogado, no, nakita nato ng direct approach, no, ang open overt, no, violation sang order sa korte, no. At kita nagasiling kita nga we anticipate that the court, no, will rule in favor, no, of those who ask for the court, no, to order an indirect contempt. Okay, tindi masadya po kapalagyos ang iyang mga kasalanan, ano? Anyway, eto bangon ni Mr. Serapika, no? Kung mamangkot kita, subong, kamusta ang inyong assessment sa bagong mga pinuno, subong opisyalis ang SRA? Well, ginapangimbulahan na to, no, ang pamunuan sa SRA, no, nakita man naton nga they have equally managed, no, ang sugar situation subong. They have issued sugar order number 2, no, which is to allow the importation of 150,000 metric tons. Pero apisar, no, and let me state this for the record, no, apisar nga may ara kita sang import program, padayon nga na-manage naton nga ang presyo wala na apektuhan. No, so in fact, no, the opposite has happened, no. Since the sugar order was issued, nagasaga pagyapon ang presyo. So wala iya sang wala iya sang any development which has hampered, no, or naapektuhan ng aton nga mga producers nga nagagaling subong. Okay, very good gid, no, kung mag-amo sina. So subong sitwasyon, di ba daw pila nini duha na ka bulan sa nagabukas ang galingkong. So may mga na-produce sa gimig kita o napagwa na kita sa market nga kalamay nga na-produce nato halin gaya sa Central. Okay, no, sa subong, no, when we started the milling season, no, we were about, or sa at the end sa aton nga crop year last year, we were 27% down sa refined, no. As of September 11, September 4, we were 20% down. As of September 11, 15% down na lang kita. So in short, no, anong ginahambal nato, no, in about a few weeks time, the supply side, no, sa aton nga refined sugar will effectively kung natawag naton will equalize the previous year.
Okay. Kay ti amo na yung plano kay ang ma-produce nga kalamay do i-classify ini as domestic sugar, no? Correct, no? Ang aton sugar order number 1 sa subong nga tuig nagahambal na nga tanan nga kalamay nga iga-produce naton for this particular crop year will be classified as B or domestic. Okay, sige, mayman ko mo sina, no? So expect taron tayo pagdubo sang presyo pagid kong? Hindi na magpanubo, no, sa subong gani, no. Actually kung lang taon nimo bumupons, no. For this subong lang nga adlaw, no, as of 3 hours ago, nagsaka na kita sa 3,700, no. Nga milk prices, no. Na taon nimo, this is very favorable sa aton nga mga producers, no. Although we also have to anticipate nga basi, no, magreklamo man ang konsumidor. Amo magani. Sige. Anyway, kung balik kita sa trabaho sa Kongreso, bali nag-adjourn ka mo or you have a recess sa House of Representatives Subong? Liwat? May adjournment kagabi sa sesyon? Natapos na, no. Yes, last night, no, about 8:30 sa gabi, ginaprobahan na namon ang on third reading, no, ang proposed General Appropriations Budget. Okay. So, inipot sa lingon nga nag-adjourn ang Congress? Yes, ara na kami, no, until ang dasunong session will be on November 7, if I'm not mistaken. Nag-adjourn ka. So, at least paman ka mo nag-adjourn na kompleto na tanan-tanan, ininga, natapos na, no, on the part of the House, no, na-approve na namon, and it will be transmitted to the Senate, no, the moment matapos, no, ang GAB, General Appropriations Budget on the partisan House. Okay, expect around na kay matake-effect na probably by 2023 ang mga projects naman kasi syempre amo ning iga panghatag sa inyo with different districts nga lauman man especially sa 5th district amo ning pagpangsugod naman sa mga proyekto nimo. Technically, sa ato, no, bilang pag-ong congressman, no, ang aton budget magasugod sa January of 2023. Sige. Anyway, focus ang anay, no, sa mga distrito naman ang mga congressman kay November pa man kamo balik. Kong, thank you kid sa nga time, kag may gabi sa imo. Madamo mga salamat sa imo, Bobo Ponso sa Tagpalamaki. Okay, sige, salamat. Congressman Dino Yulo, sa 5th District sa probinsya sa Negros Occidental. One of the petitioners, no, sa bahin sa saning pagpasaka nila sang kaso, no, against to sa kay SRA Administrator Herminihildo Serafica, no, nga nagapanghilam o subong sang kaso, no. Kag ang report after sa paggwa sa warrant of arrest hindi man silang pabayaan yung kulingon yung moyan siya. May multa sa tong 30,000 pesos, no, kag pagkapriso nga 15 ka adlaw. Pero pwede gali sa ka-post ang bail niya. Karnig sa kay Congressman Yulo as a lawyer, no, kag ginikot na nila gali today, no, after nga nagwa ang warrant of arrest daw hindi gid mapriso. Si Serafica, no, muna ning sa paglantaw ti kwarta na niya magiho sa iya, no, sa kamando niya lang na sa mga group of lawyers sa city, tingwaan niya to nga mapiyansa ta kay tibudlay na nga moyan pa ko kadlawan ako din nila pati ang kuan nila pating ilang kuan na dilapan ko. Kung mapriso ako, ti hindi kaya pwede ba? Ti hindi kaya magpasugot, no? Si Serafica. Ti grabe maning radar ni Congressman Yulo, ho. Nga nabalaan niya dayon nga nagahikot na sila sang ilang pagpiyansa. Bail, no? Angot sa sining iyang kaso. Ti way galit ta bantayan, way galit ta sang i-cover ni, no? Nga mapriso sa kadalong gisa sa sulod, ilupot gisa sa sulod sa prisuhan. Kay because nga when there's a law, no, there's a remedy. Ang ginatawag. Sige, 14 minutos sa nakaligan sa taknang alas 8 sa gabi sa aton sa ring pangalagan. Pwede ta madretsuhan bumulit, no, si Councilor Riseto Novero kung okay lang.
Dagko man yung mabalita kay na, no? Kahapon, why ni nakapatigan sang special sang regular session, no? Ang aton nga City Council, no? Sang syudad ya sa Bacolod, no? Kaina nagpatigan sila sa special session. Kaya damo-damo kay ginuto ang himpang ayo, no? Ni Mayor Alfredo Benitez sa City Council, letter addressed to the Vice Mayor of the City of Bacolod and the presiding officer, no, sa City Council, Vice Mayor Elcid Familiaran, no. Ti ma-opening na tabuas ang maskara, pero daw ay panapanghimos ang kwan, no, ang Yuhom Foundation, maskara Yuhom Foundation, no, daw wala pa ni sang nagakaigo kuno nga mga pundo, no. Ti mahatag pa diri ang syudad sang Bacolod. Usually every year, no, except labi sa 2019 at 2020, 2019 nakamaskara pa ta, no? Kaya ang COVID, December pa to nag-spark, November, December, no, sa 2019. October, nagmaskara pa kita, no? So, 2020 and 2021, why nagta? 2022, no, why naman ta? 22, subong ti mamaskara kita, no? Dodwala ka tuig, ano? 2020 and 2021. Amo na, no, ang makaselebrate kita subong, that's why ang ila gani nga maskara timsong subong balik yuhom hey, no? Kay balik kuno ang yuhom. O kay nadula guro no? Or daw kurisong lang ang mga taga Bacolod, no? Kay ay na nakayuhom kay kita ka maskara, no? Balik yuhom kita subong, no? So kag di namo mapagbag-o subong ang maskara, no? Sang time ni former Mayor Monico Pentevilla, mayo to ya kay ti endo to kun may kay originally ang title ang kwagi sa maskara is Street and Arena Dance Competition. May judging sa street kay masadsad mado kumbaga kun atetihan masadsad ka man niya mo, no? Kun dinagyang may mga kwan man na, may mga judging area man na to sila ya. No, so aton previously, ang aton nga practice sa maskara, may percentage kita sa street dancing. May street dancing kita na niya. No? Tapos may arena. Ang arena, dire niya sa plaza. No? Ang aton arena. Bisan gamay na nada, pero historical na nada. Kaya dire kaya dapat nga lantawon naton kung paano mag-saot. No? Kag i-portray naton ang Bacolod City, no, as a city of smile. No, ang Bacolod City, no, as a city of smile. No? So dapat may home kita. Kaya mo ni man ang history to vlog ati. Siyempre pagtukod sa maskara celebration, no to vlog nga may nalunod nga barko, no? Siyempre tara tos kasubo, no, mo ito mga taga Bacolod. Kagusto taman ina, no? Nga ibalik kag dapat masinadyak ta ini kita magkasubo, no? Somehow daw amo ni ang isa sa mga nangin paagi sa revival, no, naton kung paano kita mag-move on, no, sa isa ka trahedya. That's why ti Bacolod City nabansagan man nga City of Smile. Pero subong daw may mga changes, magiti iya man iya discretion, no, ngaton lang datingala lang ta iya, ti bala sila kung ano brown nila dai, no? Kaya daw ginalain gid. Kaya mo ni ang pagbag-o kuno mo change. Lainon ko yang akon. Dira sa nagrally sa Paglaom Sports Complex, kanang hakot sang tawo, dira sa meeting de Avance, no? Dira masama Maskara Festival, no? Maskara Festival celebration da sa Paglaom Sports Complex. Kaya ang Paglaom Sports Complex can accommodate of almost 50,000 ka mga spectators, no, kon mga tumalanaw. No? So, ti mayo na da kuno kaligwa. Pero kuan ni Maskara Arena Competition. Why na kita street dancing, no? Wala na tayo street dancing, di ba? Ari na bubulit, no? Why na kita sang street dancing, no? Sa Maskara. Ti kuan na lang gid ni subong ng tawag sa ni gani ng arena dance competition. Amo na lang na iya. No? So, ti amo naman na iya, kay ti bag-o naman niya ang administrasyon, ti makakuan man na saya, makapaminsar man na saya sang iyang imuon. No? Pero, ti amo lanay, so medyo iban kung makabati, no? Sang ginatawag iya makabanan nga
kuan bla no sang ginatawag yang tawag sa gani no sang ginatawag nga style niya man no sa iya makabanan nga administrasyon. Di ba? So tila tawon ta ko anong mangin outcome sina. So mabatian nyo man ang music subong tera na no kuan na sa page no sang Mascara Mascara Festival or Mascara Home Foundation no makitaan nyo na dada ang iyang gani no ang iyang patukar no nga kuan no nga theme song okay nagkanta na artista. So alang-alang sa probably tawgan mo na lang sa goroda bumbulit. So amo ini ang isa sa mga bantayan man nato kay buwas kuan na ni siya no may ara na kita sang countdown no sa lubong kumbaga no so may banda kuno da sa government center. Tapos may ara sang sang live band no nga maga-perform o kag magalingaw no sang aton siriya makabanan nga mga no sang aton nga mga tag sa gani no nga mga tumalanaw ti medyo sa mga kapulisan nato medyo itighten tanang seguridad buwas no sa Bacolod Government Center kay hindi na malikawan basta may mga convergence ang mga tawo pag tililipon no may pag-converge no hindi gina malikawan nga may mga krimen. Ang pang-pickpocket naman hindi gina madula no nga basi may matabo naman may madulaan, may ginikanan nga madula ang bata niya no ara prong ginikanan dula. Kanto naman sa entablado kay panawagan no diin ang ginikanan sa sini nga bata usually mga ginikanan gid kaladula do. Mga ginikanan gid kadula bata makita mo kung makita yung bata nga way sang iloy ginapasaka sa entablado nya diin ang ginikanan sini tinga nga ginikanan ka kadula yan di bata no. Makita mo bata nagahilibiyon nga singgit kay mama ya kudiin no kay nadula si mama ya prong bata yara. Ti advice na lang kung pwede na nilang pagdalaan ang mga kabataan da buwas no kay ti kagahon magkwanta mo no gadalom ang gabi no hasta magpaaga no so hindi man manami nga magtinergi kita iabla sa tunog no kay hindi naman yabi kwan ang aton nga lawas no so why ka gina perdi ka gisinada no especially kon ara ka sa gwa. Sige na sa piyakan linya si Councilor Renaceto Novero, isa sa mga members ang senior members ang City Council sa siyudad sa Bacolod. Councilor, good evening. Live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. Good evening, Bombo Ponce. Good evening sa aton mga palanggang at nagpalamati kag sa inyo bilog nga management and staff sa Bombo Radio. Yes, Councilor, salamat gid. Yesterday daw ay kamo nakapatigan sa regular session. Ano na tabo ina special session do gindungan na lang pating regular session? Well, nangin regular nga session na mo na ina kay kumo hindi kami kayiwat sang session kahapon sa amon regular nga Wednesday schedule bangod sang amon dito tanan nga mag-schedule sa Manila ugod sang Domingo sang gabi nga may Bacolod Trade Fair kita dito kag naghiwat kami dito sa amon nga ELAC Executive Legislative Agenda Conference supod kay Mayor Albi kag sa mga miyembro sang Sangguniang Panlungsod. Okay. Kahapon na kami tanan nakapalauli, ang iba nag-ulo naman pero we couldn't make it yesterday. So in fact, Friday tanin ang amon nga schedule so ginimo lang namon kaina if may mga urgent matters be considered. So pati kuno daw kadamo-damo kay Councilor no sa mga gintalakay ninyo kay ina and personal gid mismo gali si Mayor Benitez nagsulat no sa City Council nga kung pwede italakayon gid din in urgent.
Yeah, may mga items nga luya gidayon i-aprobahan namon, especially ang mga agreement namon o memorandum of agreement sa mga pila ka mga barangays, ang aton memorandum of agreement with U-Home Foundation and other urgent matters like ang mga resolutions ng City Development Council nga dapat namon i-ratify, and that should be therefore part ng aton annual investment program. Good nga ma-providean ini sila sa nagakaigo nga appropriation. Okay. Yearly, basta may festival kita, Mascara, naghatag magid ang City of Bacolod, no? Sang funds sa foundation. Well, as far as I can remember, may financial assistance na ginahatag ang Bacolod, especially sa mga barangays kag mga eskwelahan. I am not sure anymore sa foundation. If ever there was, it has to be always considered as a public fund subject sa liquidation. But wala magid ko nang inbahin very actively basta mga Mascara Celebration Foundation ever since, no? Lain sang unang nagahiko target sina, I think it was Mr. Eli Tahang Langit. Subong naman under the management ni Attorney Perano Pinky. Oo. Nagimo dito memorandum of agreement, although wala man to na fix nga matagi dapat ng syudad o kung ma-extend financial assistance in a certain amount, but nabutangan lang to provision nga in kaso por kaso nga maghimo kung maghatag financial assistance ng syudad sa U-Home Foundation for purposes of Mascara celebration, then we agreed kaina nga ang kwarta nga i-extend as an assistance should be considered still as a public funds and therefore should be subject to liquidation. Kay i-audit pa na sa commission. Okay. Oo. Kay when we say foundation, like abito sa una, Mascara Foundation, subong Mascara U-Home Foundation, nunit na iya sang recognition sang SP, no? So this is a separate organization councilor nga among magapadalagan sang festival, no? Yeah, ang foundation niya private organization na. Oo. So, wala kami labot bilang sanggunian. Kag hindi na kinanglan sang amon mga resolution, ordinance or any imprimatur from our part. Kay ang pagporma sang U-Home Foundation bilang a private association, iyan ay sa mga private individuals. Only nga nagka-connect sila sa syudad pangot kay ang Mascara celebration is already also an official affair sang Bacolod. Kag nangin iconic ni sang celebration. In fact, it has already gained international recognition. And it is considered to be one of pang come-ons naton diri. One of the come-ons sang syudad sa Bacolod sa mga both local and international tourists. And it's good that Attorney Pinky Mirano as somehow sa iya nga inisyatibo nakapatukod sila sang foundation kag nangin very aktibo siya sa pag-solicit sa mga assistance not only from the government, from the city, but even from private corporations and individuals na willing gid mag-participate sa pagpasadya sang aton Mascara celebration, especially nga for 2 years because of pandemic. Wala kita na-celebrate sa Mascara. Yes, correct. Nangin masubo kita nga Oktubre in 2 years past. Now, nagabawi ka and we are bouncing back. Only that, of course, may mga restrictions legal ang aton paggastos ng aton pondo publiko. Amo na ang kabangdanan nga while the city is willing to extend any financial assistance that might be very necessary later on, but it has to be considered it is within the legal conditions. Kag hindi kita mag-violate sa mga pulisa nga kina-imponer sa kasuguan. Kag hindi kita ma-disapprove kung matagaan audit sa commission ng audit. Okay.
So, ti ang darangatan, na-approve na ining mga financial assistance like abi sa tag 200,000 pesos sa mga mag-entra sa maskara celebration naton barangay, no? Kag sa electric maskara, na-approve na to, kay na? Yes, na-approve na. Sa mga barangay, Hmm. ma-intragit sa maskara, contest sa barangay level, 200,000. Ang mga naga-intra sa electric maskara, 150,000. Okay. So at least no, importante dira nga malingaw kita no sa siring selebrasyon ta sa masunod nga bulan no, ang bulan sa Oktubre. Kasulod kadtuan ko nang no, kay daw may ari ka diri sa mga gina raise man no nga mga points nimo with regards sa sining consultancy ni Mayor Benitez bahin sa mga provincial capital employees no. Nano tong nadangatan kay na? Well, como I am the only lawyer surviving sa City Yes, oo. Council, And the senior council. akong obligasyon sa paghimo sa mga legal resources, especially nanungod sa mga posibleng mangin delikado nga mga kontrata o kon mga hagna sa sangguniang panglungsod that would require legal justification. Isa sini amo ang consultancy agreement nga gina-propose ni Mayor Albi. I made it very, very clear kaina when I interjected certain questions and explications. Masiling ko ang akon i-raise nga mga pamangkot, wala ini both silingon nga naga-question ko sang competence. Sa pamalabag, muna. O wala man ko nagapamalabag. Kay ako kumbinsido ko nga competent ini nga mga personalidad. Except nga may mga technical issues kag mga legal nga issues nga dapat lang naton tamdon, especially nga nakakamot kita sang isa ka resolution sang Commission on Civil Service Commission nanungod sang consultancy agreement. Nga ang general rules sang Civil Service Commission kon ang ginatuyo ngay moon consultant isa ka government official hindi gina sa permissible. That is a general policy. Pero on a full-time basis, Councilor, ano to? On a full-time basis, nga consultancy, hindi gina permissible. Kung ang isa ka mangin consultant is a government official already, like ang gina-proponer abidiri ni Mayor Albi sa kay Attorney Diaz, who is the provincial administrator, mga doctors dito, nga mga doctors man sa government hospitals. Kung part-time, pwede sila subject to certain conditions. Kag enumerate man dito sa Civil Service Commission ng mga kondisyones nga dapat tamdon, kag sundon, agod mangin qualified sila sa part-time consultancy service. Pero dito kay na sa ginbutang proposition o proposed memorandum of agreement, wala dito na apid nga ang mga kondisyones nga ginhambal sa Commission on Civil Service na comply. So I suggested nga ibalik na anay sa si Mayor's Office kag sa City Legal Office for legal advice kag mismo mahimo sang referral inquiry sa Civil Service Commission so that both the Office of the Mayor and the Office of the Sangguniang will be safeguarded because with this opinion and advices from our City Legal Office and the Civil Service Commission. In other words, I was emphasizing mas makabulig ang aton referral, ang aton consultation kung ato nina imuon. It will be more helpful rather than harmful. May mga kondisyones pa to also naging question man ni Councilor Celia Flor nga ginasuggest niya nga kung mahimo, hindi na lang pag-i-include sa mga buluhaton sa isa ka consultant. In fact, I have observed that there are some prestations there, meaning conditions
na maybe should be also deleted. But we shall review that particular document or request from the mayor's office should it come back to us maybe next session. Kaya nga ako lang niya punto, hindi kuluyag as a lawyer nga ang naibaluan ko nga mga kondisyones legal, hindi ko mapabalo sa akong fellow members. So my position is just to apprise them, to inform them, and to advise them. After all, I am the most senior in terms of number of years of service there siguro, and in terms of age. In terms of profession, I am the only lawyer left in the city council. So I feel constrained nga obligado ako to inform them and advise them regarding certain legal ramifications of a particular document. Mo gani, no? So may kuan pa gani da ngati dapat mayo gid sila sa imo counselor nga maka-lecture kay, no? Ikaw nang may mas authority da kag mga kay balo, no? Well, Bumbo Pons pa man ko nagasilingan nag-lecture, but then hindi man malikawan nga sa imo pamaagi sa pag-inform sa ila, maka imo ikaw dutay nga pagpatag, ang pagpatag, explikasyon. So ang akon lang yung punto is maatag lang ko sa ila advice, suggestions, then kung mamati sila, well and good. Kung hindi sila mamati, sa akon okay lang gyapon. Basta nga wala ginahimo ko lang ang akong obligasyon na good mabuligan ang aton konseho kag aton gobierno sa idalom ni Mayor Albi. Mangin tadlong ang banas ang aton kag ang direksyon sa aton mga decisions official. Ako nagapati ko nga maayo ang tinutuyo ni Mayor Albi sa iya consultancy. So that ang ako na gani punto, hindi naman nga ni guro na kinanglan nga may official document that should cover every consultation ngay mo ni Mayor Albi sa ila, even without that document o consultancy agreement, ang aton alkalde pwede na gyapon makapalapit sa ila, makapamangkutanon, and then raise certain issues, mangayo siya advice, maybe consider it also with the legal minds of the city, and I am willing also to volunteer my own experience and knowledge on any subject regarding local governance. So this is the second time nga ti term ta gain differ Japon kay last week differ man to or gibato na sa committee. Gin differ kag gin suggest na lang ibalik liwat sa opisina sa mayor kag sa city legal office, and they considered nga may consultation kita ngay mo dapat sa Civil Service Commission. I-refer lang sa ila ini nga sa isang proposal from the office of the mayor in relation sa gin-point out ko kay ng Civil Service Commission resolution. Sige, alright, sige. Councilor, no, mo man mainit-init anyway. Thank you gid sa sarili information man kag sa time ni mo diri sa Bombo Radyo Bacolod, Councilor. Yes, madamong mga salamat Bumbo Pons nga may kaygayonan kita nga makipag-angot sa aton mga tukuran kag pumuluyo sa dakbanwas sa Bacolod paagi sa inyong programa sa Bombo Radio. Sige, good night and God bless. Good night and God bless you. Thank you. Salamat. Councilor Rinceto Novero, isa sa mga senior members ng City Council, no, sa siyudad sa Bacolod. Ang mga baguhan, guro mangkuton mo sa imo ng mga espiritu nas ni. Ang video tadap lang ginapakita, bumbulit ang isaya ka konsya. Lada yan, nagalubag-lubag pasang liog niya, ho. Late pa na sa abot da. Request sabi sa nag-uyat sang kamera da bibi pro pasintro kamo jutay bi kedo kasulumuod lagi ko muna pero may makita ta. Amo na ginang kaundan sa session, no, sa di magabanan. Anyway, duha pa lang ina, no, so punan ta man ay buwasa. Kedo kadamo damo kito sa maging pangayo kuno ni Mayor Alfredo Benitez, no, ang mga i-approve, no. So for the second time, tigin differ naman ni balik naman sa iya to. No, kay ti maging cited to nga civil service rule, no, si Councilor Rinceto Novero nga ti basta gani yang kuan ka iya ng tawag sini ng plantilla kagid bla, no, or empleyado kagid okay na iya kun di kada iya kuan gid, no, connected gid sa muna nga agency. Hambal niya ha. Kay way man sa problema ti sige basi kun kami man si diri mabalikan solihi, no, kon mag ital-ital na.
Ti klaro man to ang ginahalungan nila siyempre daw kag ginamintinar nila ang ining kuan ba reputasyon sang konseho. Kini nabot silingon nga mangin stamping pad ka bodra. Damo-damo na da mangin mga stamping pad. Nga bisan way mga espiritu ti okay lang. Pero sa approval lang tawa nyo bla kay gagahod sila o seconded sila dayon. No, kung may hambal ang presiding officer no, nga ti siling niya for those opposed, no? There's none, her none. Hers none. Wala kuno sang may makabati kay tipos may sa kun mawangkot ang presiding officer may mag-oppose mo, no? Ti kun wala ti approve. Pero kung mag-seconded naman, no? Dalmo naman nagasalabat. Nagatikap naman ba na tanan siling seconded. Ti kun ti approve dayon. Sige no? So anyway, line gidya kag may bintaha gidya kung eksperensyado na kag besides lawyer pa. Si Kausa Rodriguez Seto Novero. 40 minutos sa kaligan sa takna alas 8 sa gabi sa ato sa linga para tuntunan. Magabalik kita standby Bombo Dennis Rubica no kanto report din mo Dennis sa provincial capital ang launching sang national vaccination naman dito sa bahin sa Morsha, Negros Occidental kay headed by Governor Bong Lacson. Dr. Ernesto Tombeo atong sining provincial health officer kag Mayor Jerry Rojas no sang Banwa sang Morsha. Magabalik kita pagkatapos kilamang sini. Stand by. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters at stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa inik infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing-una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tuong Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat.
Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas ni ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pangasay sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Sige, balik na rin mga kabanan sa ito sa ring pagpalagad. Oras ubang mo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 50 minutos sa kaligad sa tak ng alas 8 sa gabi. Secretary's Time si Bombo Dennis Rubica, no? Sa piyakalinya ay mga kabanan sa ito sa ring pagpalagad. Ang ining ng nationwide nga vaccination. So diri sa aton sa gihapon, no, with regards sa COVID, no, though why na untat ning COVID ya sa ato now. Dapat i-declare na ning ilift na ng pandemic kay daw ka dugay na gid, no. It's too long na gid. Kay tanan subong ta halos balik naman lang. Mga gathering subong do hindi na gani mensindihan. O mula to gani prohibata sa eleksyon, way gani nagtaas ang kaso sa eleksyon subong pa, no? Nga mas damo eg talilipon ligad kag nagaginawa nga tawo sa election season. Secretary's Time si Bombo Dennis Rubica sa pekalinya sa Morsya kay ng aton gobernador, Governor Bong Lacson, and siyempre upod na Provincial Health Officer Dr. Ernel tumimbang kay si Mayor Jerry Rojas sa Banwa sa Morsya. Bombo Dennis, may gabi please kamin. Bumupot sa gading po niya sa kampanya sa aton gobyerno sa bayan sa vaccination against COVID-19, no? Kaya tistubog sa dalom sa administrasyon ng Presidente Bongbong Marcos. Tama po yung isa sa ginatutukan mo po. So may ara
ang ginlunsad nationwide yung tawag nga Pinas Lakas na vaccination on special vaccination day bomopons nationwide ini siya nung ginlunsad sa ato si gobyerno sa pagpuna sa Department of Health no? Sa ibang nga bayan niya sa previous post isang naligid na October 26 na nationwide siya ginlunsad. So sa bayan sang probinsya ng Negros Occidental kay nalay bumpons patigayon no? Short na balon pinalakas no? Yes, Pinas Lakas. Amaning the whole tagline bumpons no? Pinas Lakas ceremonial vaccination sa bayan sang probinsya ng Negros Occidental kay nanig patigayon dito sa may Murcia, na banwa sa Murcia, especially sa may Murcia Public Plaza. Bumapasok, of course, at Lacson at ang mga opisyal sa probinsya, Provincial Health Office Dr. Ernesto Bimbang, Mayor Jerry Rojas sa Murcia. Kag of course, po naman itong duwa ka mga USEC sa DOH, sanday Attorney Charid Mercado Grande, Undersecretary for Health Regulation Team, kag si Dr. Kenneth G. Ronquillo, Undersecretary for Health Policy and Infrastructure Development Team nasa DOH Bombo Pons. So, kaya na dito sa mensahe ni Governor Lacson, kaya bumpos ang mga ma-encourage pagkidbala, no? Nga makapabooster sa second booster, sa senior citizen, nga wala pa makapabooster, kaya sa iban pa, no? Kaya sa gapon, dito maligar ang COVID-19 virus, ara pag-gapon mo, Pons. Pagkod kung makagat pang tawos ni. Ati kagina daw damo man nagpa-kwanto? Nagpabakuna sa Murcia, ang mga Murciano bupos. Damo pagliway ng kapabakuna sa Murcia, no? Damo kay Murcia ko tanawon ta manubo-nubo pagid man ang kwan mo ang iladabing kwan rate sa bayan sang COVID-19 vaccine vaccination na bumpon so nagkaraban kay na before antes nagpatagayon sa vaccination gid mismo dito sa covered court no sa Murcia Public Plaza sa panawagan wa ato gobernador kay na sa mga LGUs nga itutukan pagid nato ng kampanya no kay tibal tamang probinsya sa Occidental dire sa Western Visayas manubo pagyapon mo tagay-grok lapot 80%. Ano gani sa lipat ko sang term na bumbudinis mo? Sang sang vaccination mo malabot mong iyang pero na 70% dapat mo. It mo be subong 80% na no, sa imo total population ay dapat mabakunahan ting Negros. Way pa kalabot gani so far 80% kaya nampugin sa aton especially sa mga senior citizen naton ang iban di way gani naka-vaccine. Bumposa mo na isa pa nagapon encouragement no, sa aton national government nationwide tis mapabakuna gitagapon against COVID-19 bomopon sa Espino. Pamatatab lang kabahin sa mensahe kina ni Governor Lacson sining provincial ceremonial sa aton Pinas Lakas Special Day COVID-19 vaccination. This booster vaccination campaign meant to increase the number of Filipinos who have been given the COVID-19 booster should be taken as seriously and earnestly as the first vaccination drive, for without this booster, we stand to lose the gains of the first vaccination and we won't be able to maintain the population's immunity. At present, we are lagging behind the national target. To address this concern, we need to step up and strengthen our vaccination efforts. Consequently, I am calling on all local government units to intensify our local vaccination efforts. Let us find ways and think up innovative plans, not just to reach the desired numbers, but to achieve our desired end. That is, to win this fight against COVID-19.
Tubong po sa matong kabayan na sang minsan kay na Governor Lacson sining gin patigayon no vaccination no kon Pinas Lakas ceremonial vaccination special vaccination day. Bumpos dito sa may Banwa sang Murcia. So, ti ano na ni, sunod-sunod na ni? Ati ara na sa LGU sa bumpos no. Dito lang in-launch gini? Yes, sa bumpos no. Ining ceremonial kay na dito sa Murcia for the whole province na ni bumupons. Okay. No? So depende na sa mga iba naman LGU, panawagan sa mga LGUs ngati kuan naman tutukan naman ni no aton pagpambakuna sa aton sining mga pumuluyo. Tiya Murcia daan damo man mga barangay nga sa nabukid mo. Oh, correct na. Amo ning banwa kada way gid nagapati sang amo ning banwa nga way bye-bye mo. Pus bukid ya patis bakuna. Kahit especialmente sa mga senior bala. Pumupons no. Kag of course sa mga parpang barangays, naman ganito isa na sa strategiya sa aton nga probinsya ang magpatigayon sa ang house to house. Member na sila bombo din isang tig-alls. Tiga-ulo, hindi magarawa. Kali kahit siyempre bumpons, no? Kamal ka man may mga personal conviction ng aton mga katuran mo. Ito yung mas pati, no? Sa bagay, mas labi pagit nga nagbako o pagpati nila. Kaya bariho, ako nimplo lang sa eleksyon nga mas damo pag itong gagwa kag perting pagtilipon sa to. No, why man to ganit niya yung nagtaas ang kaso. Yan, pasubong halos tanan daw ka para gani. Why na pakialam ya mo nang ginarason nila Bumbo Dennis? Correct. Takto mo po sa mga kasi hindi man gid open spaces. Pwede ka naman gani hindi magamit sang kwan mo. Swing Christmas, di ba? Sabot kon mag-efekto pa nining Pinas Lakas nga kampanya. Sa ato sining gobyerno kasi nato naghalog-lalog ng kita gani no mas maayo gid mo po sa dispatching ko sing paghalog na sa aton mga health protocol pero kung kay bumpos mas maayo gid magpabaksin para may protection kita no sa aton sining lawas against COVID-19 virus bumupons. Sa mga pinartal ka ma-update report kikan sa Kapitolyo Provincial ini si Bumbo Dennis Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo! Sige. Salamat sa kay Bumbo Dennis Rubica. Oras sa Bumbo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, in punto alas 9 ng attack na sa gabi. Pero in general, aton concern sa nada ang aton may kayong lawas. No? So, amligan tani, no? Sa mga wipe bla, bisan booster, wala. O may arap pa gani, bisan isa ka tublok, wala gid gani. May kilala ta gani Bumbo Lito nga ang iyaya isa lang katublok. Why na sa indayon nagpa-second dose ko na no mas katarantado mga klasik tawo ni ho. Dagom lang na hadlok sa. Isa lang ya, no? Why man ati okay man saya subong. No do kampante man sa gani isa do okay man ko. Ti ayan pa nga sos kung sa bagay ako gani naka-kommenter pa ko ng komentaryo nagligay sig do ginhimo ng instrumentong lawas tawo. Nga tulos-lukan ng sang dagom kapila ti akon una sa ikadua sa ikatatlo okay na hindi na ako magikapat naka first dose nako naka second dose nako naka first shot nako sa booster ko hindi na ako mag second shot sa booster kay do ginainto yung mga tawo kag do ginabuhat yung instrumentong lawas sa katawhan. So kung kampante ka mas gulingon mo nga ti bakod ang resistensya mo no ti mo na iya. Kung sa bagay, hindi man na pilitay nga ginatawag, pero tayo mula na, kung ano matabo sa imo, tiwai lang na yung basulay. No? Dama na bala? No? But so far, tayo daw may may na ibuluan ding kag-report nga na baton nga naka third dose, naka fourth dose, no? Sa booster shot na, first ka second, booster shot, na naglaing matsyag, na okay man. No? Meaning to say, makaya tayo sang lawas na ang bakuna. Kag mabatuan, na labit na pambatuan ang sitwasyon sa subong. Again, sa COVID. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ato sa ring Christmas countdown, 87 dias na lang nabilin. Pasko na. Standby na sa Santos ng Rosario. Alang-alang rin tempo naton. Ay alagad Bombo Ponce Espino. Nagpasalamat sa upapo na pagpumati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo.
Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay ka sa Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nagibaramkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginalsa sa krus na manaray kaginuong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuos ang Diyos nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan. Gikan dito nagakalipasyariwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Sugo nga napatawad namon ang mga nakasala sa amon.
kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kapawa. Ang nahauna nga misteryo sa kapawa, amo ang pagbunyag kay Jesus sa Jordan. Ginadumdum naton nga sang pagbunyag kay Jesus sa suba sang Jordan. Nagbukas ang kalangitan, kag ang tingog sang Amay, nabatian nga nagapamatuod, nga ining si Jesus, amo ang iya anak nga nahamutan. Nag-abot si Jesus sa Jordan, halin sa Galilea, kag nagkadto siya kay Juan sa pagpabautiso. Sa pabautisuhan na si Jesus, may tingog gikan sa langit nga nagasiling, amo ini ang hinigugma ko nga anak, nga akong gid nahamutan. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos,
igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kapawa, amo ang pagpahayag sang Ginoo sang iya kaugalingon sa kana. Ginadumdum naton ang pagbaylo ni Jesus sang tubig sa bino, tungod sa pagpangabay sang iya iloy. Amo ini ang nahauna nga milagro. Paagi sa sining makatalanhaga nga buhat, ang mga gintutunan nagtuo sa iya. Si Jesus nagsiling sa mga sulugoon, punan ninyo sing tubig ang mga tadyaw. kag ilagin dimdiman ang tubig nga nahimo nga bino. Didto ginpahayag niya ang iya himaya, kag ang iya mga gintutunan nagtuo sa iya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay.
Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, ag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kapawa, amo ang pagbantala sang pag-abot sang ginharian sang Dios, kag ang pagpanawag sa pagbago. Ginadumdum naton ang paglibot ni Jesus sa Galilea, garagabantala nga ang ginharian sang Dios nag-abot na. Gintawag niya ang mga makasasala sa paghinulsol, kag pagbiya sang ila mga sala. Ginpatawad niya ang ila mga sala, kag ginayo ang ila mga balatian. Si Jesus naglibot sa bugos nga Galilea. Nagpanudlo sa mga sinagoga. Nagwali sang maayong balita sang ginharian. Kag nagpang-ayo sang tanan nga sahi sang mga masakit, kag balatian sang mga tawo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria,
puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kapawa, amo ang pagbalhin sang dagway ni Jesus. Ginadumdum naton ang pagpakita ni Jesus sang pagbalhin sang iya dagway sa tatlo ka mga gintutunan didto sa bukid sa pag-aman sa ila sang iya palaabuton nga kasakit. Kamatayon sa krus kag pagkabanhaw, agud indi sila magdula sing pagtuo kag pagsalig. Samtang nagatanaw sila, nagbalhin ang dagway ni Jesus. Kag ang iya mga bayo, nagmasilaw, kag nagmaputi. Wala sing bisan sino sa kalibutan nga makapaputi sang bayo kaangay sini. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya,
Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, ag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Pagdalang tanan nga mga kalag sa langit. Labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kapawa, amo ang pagtukod sang Eucharistia. Ginadumdum naton nga sang katapusan nga panihapon, ginhatag ni Jesus sa aton ang pinakadako nga tanda sang iya paghigugma, ang iya lawas kag dugo para sa kaluwasan sang kalibutan. Ginkuha niya ang tinapay, nagpasalamat siya sa Dios, iya ginpamihak-pihak ini, kay ginhatag sa ila nga nagasiling. Ini, amo ang akon lawas, nga ginahatag para sa inyo. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Sa amuman nga bagay, sa tapos ang panihapon, ginhatag niya sa ila ang kalis, nagsiling siya. Ini nga kalis, amo ang bag-o nga kasugtanan sang Dios, nga ginapalig-on sang akon dugo, nga ginaula para sa inyo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag-adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria,
puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may akong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nga maay. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Ag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Dios. Agod magintagos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginluwas man kami sa imo bugtong anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamanandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balahan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginitudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines
Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the
Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We